Martes subong Martes Santo, petsa 12 sa bulan sa Abril sa mga tig 2022. Ikaduwang adlaw sa Martes sa ika-4 nga bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagpalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa ka man nga bahin na sa nga kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang paratuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa nga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na sa buong aga. Sa dalawang nga sa inyo sa dugang nga mga ordalag ko nga mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa luwasang pungsod, sa buong mga balita sa batag sa ginampang kagabalita sa artista. By the way, sa ato nga The Vote 2022 Countdown, 27 dias sa langgid ang nabilin antas ang eleksyon sa Mayo 9. Dili na nato na baluan ako na sino magadaog bilang presidente, kaga panaog na sa mga konsehal sa sinitag sa mga banwa o kon syudad diri sa pungsod Pilipinas. Karon sa mga balita ang aton sa nga pagatutukan sa gyapon na monetization ninyo, way kita nagagamit sa drum bilang kabahin sa pagupod sang Bombo Radio Philippines sa Semana Santa. Kabagarisyon kita sa paggamit sa drum sa Easter Sunday o kon Domingo de Pascua, Abril 17. Sa mga balita lokal, ang Bagyo Agaton almost stationary sa ibabaw sang Samar Leyte area. Yara sa signal number 1 ang siyam ka mga lugar banwa base diri sa ginpagwa nga tropical cyclone update sang pag-asa. Diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, mayra pa man sa mga pag-ulan-ulan na banwa. However, ini siya ang mayara or sa iban sa mga LGUs tining pagpulo panalithi naman lang. Kahapon, mayara sang pila ka mga pamilya nga ining gin-evacuate dira sa may barangay Alihis kay natiphag ang kilid sang suba dira sa may nasambit ang barangay. So we-check naton karon ang ilan sa nga status because hindi naman ginamo nakadabol ang pagulan diri sa aton sa syudad. Basi ko nakapauli naman na sila. Kay ginsaylo ini mga evacuees kahapon dira sa may ining eskwelahan dira sa area sa barangay Alihis. Kaya mo gini nga daan subong ang isa sa mga danger or posible nga mangin resulta bala ang pagaluntad sang landslide. Pareho sining natabo dito sa may area sa Baybay City, Leyte. So gensaylo dira sa Emilia J. Garcia Elementary School, ining 29 ka mga pamilya na gin-evacuate kapon sa pila ka mga purok dira sa may barangay Alihis. But i-check ka na karon sa report with the Bombo Carla May Defensor direkta sa may nasambit nga area. At the same time, speaking nga gyapon sa ning Bagyo Agaton, i-check na to na karon ang report coming from areas diri sa aton sa may province of Negros Occidental. Kay kahapon na may pila ka mga area ang mga nakareport sa pagbaha diri sa aton sa may Negros Occidental, ilabi na dira sa may Northern Negros. We have Victoria City, Cadiz, and then Banwa sa Ibi, Magalona. But we'll check update karon from Provincial Disaster Management Program Division sa kay Dr. Zifard Gerhard Kailian sa Provincial Disaster Management Program Division. Samtang sa iba na pang mga balita lokal, sa ikaduhang sunod-sunod nga semana, at least mayroon sang rollback sa presyo sang produktong petrolyo. We have gasolina and then diesel. Pero tama lang din siya kagamay. 35 centimos ang ginubo sa kada litro sang diesel and then piso gid sa kada litro sang gasolina. Epektibo alas 6 subong nga aga. Ang presyo sang kerosene nagnubo naman sang 3 pesos. Sa mga balita national, nagadangat sa 23 ka mga tawo ang nagkalamatay sining landslide nga naggaluntad dito sa bahin sa Baybay City, Leyte. Although aminado subong ang aton National Disaster Risk Reduction and Management Office Banwa nga ang ining pag-rescue sa mga pumuluyo dito medyo mabulubod laigid sa sining mga tinion.
So ang na-retrieve nila nga mga bangkay is nagadangatan na sa area or nagdangat na sa Vianti 3. So ginalantaw pa basi kung may mga iban pagid diri nga mga nagkalamatay kahit ang iban na basi wala pagid na-retrieve. Although ti mga magpamilya lang ini mga nagkalamatay dito sa may landslide sa Baybay City sa Leyte. Ang ining himata sa mga nagkalamatay banwa, mayroon sang panawagan sa aton tanan nga mga Pilipino given nga ining Viante nga mga nagkalamatay magparentihan ay gid sila. So nagapanawagan sila sang bulig kung pwede pa malang mabuligan sila sa pagpalubong kay ining mga nagkalamatay, mga magulutod, mga apo, ay lasan nga mga kaduluhan nila nga mga lola, at iban pa nga mga maghimata lang gid banwa. Mangin kaupod naton karon diri sa pagpangalagad sang Bombohari Big Time ang isa sa mga himata sini mga victims sa dito sa Baybay City, Leyte landslide. At least may baluan man nato ng istorya nila kag bisan paano makapalangat kita sa bulig kahit isubong nga hapon sa malang magapadala sa bulig ilabi na kon cash. So at least magabitan nila sa pagpalubong sa ilang mga himata. Isa sa mga himata nila si Ma'am Malina Alviola, mangin kaupod daton karon dugay-dugay diri sa aton sa nga pagpangalaga via Zoom diri sa Bombohanay Big Time. Sa iban pang mga balita national, speaking Japon sa ning Bagyo Agaton, nagadangat na sa 3 ka mga tawo nagkalamatay sa Maya Davao region, magod man sa ning mga pagbaha sa Visayas and Mindanao. Subong Semana Santa, kalamog Japon sa mga passengers nga nagapadulong sa naiya, apisar pa nga timayara sa bagyo, kag uman naman nato nang ining pagsulod sang bagyo nga si Basyang or mayara sang international name nga Bagyo Malakas. So sa kinaandan kon tani ang Holy Week, ini nagatagi-itigid sining init na banwa, pero tiyamo ni subong nga eksperyensya naton temprano pa nga nagsulod ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Samtang ginpahayag subong sang Commission on Elections nga ginalantaw nila diri mga report sini mga informal nga mga exit poll sa bala sa ginpatigayon nga overseas absentee voting nga nagbukas halin pa sa nagligad nga adlaw sang Domingo. Kati may mga nagapagwa na dira nga dako gid bala ang boto nga nakuha ni Anay Senadora Bongbong Marcos sa ginpatigayon nga absentee voting. However, sa masobra lang niya 2,000 ka mga nagboto, ilabi na sa may area sang Hong Kong, naglapaw pa ang numero sining boto nga kuno abi nakuha pinagi sa exit polls. Halos nag-triple. Tininto sila nagpamulot sining mga numero nga niyaman. Samtang President Rodrigo Duterte nagpanindugan na required gyapon ang pagasukso kanato na sang face mask and arasta nga matapos sang nga termino sa Hunyo 30 tuig 2022. Kay ang ginakhangawan naman subong nga banwa ang ining pagluntad sang another nga COVID-19 na surge banwa adres sa aton sa may pungsod Pilipinas. Kati may bana sa mga area o sa may mga kapungsuran na bala nga may ragyapon niya sang pagpanibag-o nga mga pagasaka sa kaso sang COVID-19 sa ilang nga tagsa ka mga area just like sa may Hong Kong banwa. Sa balita international, si Pope Francis sa magabisita sa may Kazakhstan sa bulan na sang Setyembre. Agamo ni subong ang isa sa mga ginapanawagan man sang presidente sang simbahan or sang leader sang simbahang Katolika nga makapatigayon na sang untat lupok man dito sa may Ukraine. However, the Pope will visit the largest nation sa Central Asia sa bulan na sang Setyembre. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa paratuntunan na Bombohanay Big Time. 12 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Medyo masawano pero sige lang ilaguhan tahon talanik kay ini ang nakanda na gida sa Bombo Radio Philippines. So bong sa inyo guro magguban kamula kami nagagamit sang drum. But ang Bombo Radio Philippines sa nagaupod sa Bugol sa Kristiyanong Katawhan sa pagpamalandong sa Passion, Death and Resurrection
sang aton manluluwas ka Ginoo nga si Hesu Kristo subong nga Semana Santa. Subong nga tuig, bisan ginhalog ka na gamay sang national kag sang local government units. Ang kadamuon sa mga sumilimba sa sulod sang kada simbahan bangod sang lower alert level, ang Bomba Radio Philippines magadulong man sa inyo sang mga kinaandan ng mga Holy Week practices para nga may pilian ka mo dira. Ilabi na gid sa hindi makagwa kay iba na dira hindi nila gusto gyapon nga ma-expose sa madamo nga mga tawo and mayara na sang edad o mayara sang existing medical conditions. Amo ning rason banwa kun nga ang Bomba Radio Philippines magahatag sa inyo sang mas ginpanami pa nga mga drama specials. Hindi lamang mabatian sa radyo, mahimo man ninyo nga makita kag balantaw sa amon sa Facebook page kag sa aton YouTube channel ang paborito ninyo nga mga Bomba Radio kag Star FM stations para diri sa aton sa Bomba Radio Bacolod. Igadulong naton ini sa inyo ang mga Holy Week drama specials, hindi lamang sa audio kundi sa video, ang Genesis nga istorya angot sa una nga 5 ka mga libro sang daan nga katipan o kanang Old Testament sang balaan nga kasulatan sang Dios. Inyo naman liwat mabatian ka makit-an sa Webes Santo Abril 14. Ang Misaya nga nagaistorya angot sa aton Ginoo kag manluluwas, inyo man liwat nga mabatian ka makit-an sa Biyernes Santo Abril 15 antay sa pag-cover naton sa 7 palabras. Ang Bomba Radio Philippines magadulong man sa inyo sang Virtual Stations of the Cross. Ini ang pagalagipan isang pag-feature naton sa mga lugar sa Pilipinas, halin sa Luzon, Visayas, kag Mindanao, including sa National Capital Region. Magasugod din sa Webes Santo, Abril 14, hasta na sa Biyernes Santo, Abril 15, kada oras ina siya. Ikadulong manawon sa inyo ang virtual nga bisita iglesia kung saniin kamo ang amon nga pagadalon sa pitotanan ka mga simbahan nga daw kaangay nga muman nga atuman kamo sa sining 7 ka mga simbahan. So amon nga babati sa inyo agipakita ang ining virtual visita iglesia sa Webes Santo kag iga replay sa Biyernes Santo. Wala pa gid na diri natapos mga kabombo. Bagod pagadalon manamon kamo igadulong namon sa inyo ang mga inspirational songs subong mabatian na ninyo mga Bible verses bilang kabahin sa ngaton nga pagpamalandong sa bugos nga Semana Santa. Siyempre ni madula ang 7 palabras sa Biyernes Santo o kon sa Good Friday pinaagi sa audio kag video live mismo sa ginpili naton nga simbahan ilabi na dira sa may San Sebastian Cathedral o kon sa din man nga simbahan sa inyong nga lugar. Siyempre ni madula ang Lenten kag Easter messages gikan na sa aton sa mga religious leaders. Abatian na ninyo si Bishop Patricio Buzon sang Diocese of Bacolod at the same time si Bishop Jerry Almenaza dira sa may Diocese of San Carlos. Kaangay sang kinaandan ang Bomba Radio Philippines, kami ang mag-off-air, mag-sign off or mag-off-air kita temporaryo pagkatapos sang 7 palabras sa Biyernes Santo, kagliwat kami nga magabalik sa kahanginan sa Easter Sunday o kon Domingo de Pascua, Abril 17. At kung mga dalagko man nga mga balita dari sa aton iso nga nasakupan, inyo ina siya nga batian live sa aton iso nga Facebook at sa pagpapadulong nga dito sa aton nga mga patrol reporters halin sa Biyernes Santo sang hapon hasta sa Sabado de Gloria sang gabi. And then magabalik na naman kita sa Easter Sunday. Okay? Just 7 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Dari na kita, subuhin nga balita para sa mga kauturan naton, mga pamuluyo dito sa may Baybay City, Leyte. Kay subong nagdangat na sa 23 ka mga tawo nagkalamatay sa sining landslide nga natabo. Bangod sa paggalabay sang Bagyo Agaton sa Eastern Visayas ang naglandfall sa pilakabahin sang Samar. Sa report ni Police Regional Director Police Brigadier General Bernard Banak, ang mga biktima sang Baybay City landslide ang ginalakipan sang 11 sa barangay Mailhi, 5 sa Cantagnos, 2 sa May Patag,
isa sa Candadam, isa sa Bunga, isa sa Canipa, and then isa sa Visayas State University. Halin diri sa sining numero sa mga nagkalamatay kabugusan 23. Ang duha lamang halin sa May Patag or barangay May Patag ang na-identify subong sa mga otoridad. The rest are still for identification because kung mayara sa mga missing subong, iba na diri sa ila ang mga himata nila nakasurvive man gidatod pero sila ang nagapabilin sa ospital. So, iban diri wala gyapon isang identity hasta sa sining nga mga tinion. Kabugusan nga 5 kay iban pa nga mga pumuluyo ang gindala sa Immaculate Conception Hospital sa may Baybaya City, Leyte, base man diri sa report sang Baybaya City Police Station. Ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang nagpahayag duha na diri ang na-rescue sa may landslide nga natabo sa barangay Bunga. Kay kung lang tawon na ton, Banwa, if you can make it bigger, aliw ko bombo ton. Ang scope pabala sang landslide nga natabo dito sa may area sang Baybay City, Leyte, tama siya kalapa bala. So since ini mahimo nga nagluntad sa may the boundary bala, sining nagkalain-lain ang mga barangay Banwa, kadamong sa mga nagkalamatay, and then naghalin man sila sa mga nagkalain-lain man nga mga barangay. Pero kung i-check naton, lunsay malang ni sila mga maghimata. Anom ka mga individual subong ang nagapabili ng missing, and then this is size kaiban pa ang napilasan bangod sining bagyo nga si Agaton. Kag sa latest count halin sa Regional Police Office, 1,879 ka mga pamilya o kan 6,138 ka mga individual ang gin-evacuate kadungan sining paggalabay ni Bagyo Agaton. 120 ka mga barangay ang ginbaha, 23 ang hindi pagid malabayan subong kataas pagid sang tubig sa dalanon, and then 340 ka mga areas wala pa sang supply sang kuryente. Kag 36 ka mga lugar ang wala sang signal sang mga telecommunication companies. Ang napulo ka mga barangay sa Baybay City, we have barangay Canipa, Mailhi, Bunga, Gakat, Cantagnos, Bubon, Imelda, Makinhas, May Patag, Cagavilia, Solidaridad ang naka-eksperyensya sang landslide bangod sining tayo yun bala nga pagtupa sang ulan. Amo ni abing isa sa mga peligro o kan mga danger makita ninyo dira amo ning mga litrato coming from Baybay City landslide. Sa ato ni nga Facebook live subong gintinguan na naton nga ma-retrieve ang ini mga litrato because amo ni ang kalaparon sang landslide nga natabo. Iti kaluoy man sila mga kabataan, may laman na gani kay may ato ganito isa ka bata nga napilpilan siya bala sang bato. Pero timayo lang man gani kay ang bato why gid siling abing nagtungtong gid balaya sa iyang lawas. Siguro do may napit-alan pagid gorong bato na ano ang bata na kuha siya bala, at least safe siya subong. But ining mga litrato nga makita ninyo sa ato nga Facebook live, amo ning kahimtangan sang mga residente dito sa area sang Baybay City, Leyte nga nakasalbar sila. This is a traumatic experience para sa ila, ining trahedya. Imagine na binaton tinang gabi bala na tabo kung nakaysa abi sa mga lugar nga ni nga why mo gid bala gina expect, no? At least expected gid ang ining pagkatabo sang landslide. Kung kaysa tini man naton sila mabasol kay katugnaw bala, no? Perti katugnaw kag kanami gid bala ipamurungkot. Ang imo nga pagbulog barikuto tadara kanami gid kay syempre nami itulog. So hindi man naton sila mabasol nga why gid sila nakapreparar. Maybe because nga why gid bala sang history nga may natabo dira yang nga landslide sa sining area. So why nakapreparar ang mga pumuluyo gali kay sa sining padayon nga pagtupa sang ulan, pagbubo sang ulan,
amat-amat nga humoy, bala na humoy ang duta until such time ngayon siya ang naglandslide. Kaya walang tawon ninyo sa mga litrato bala nga ni ang area nga nag-usmod bala, nag-slide nga duta, ano man siya nang puno man siya sang kakahuyan, kakahuyan man siya So sino man abi magdumdum, nga matabo ang ining landslide, ay iban nga mga bata diri kadalagko sa mga pilas nila, no? However, iban diri sa ulo pa nila bala, kadalagko sa mga tahi sa mga kabataan, matamo na nang siling naton nga ti ako hindi mo payad shampoo, mira kagid sang guardian angel. So, ini sila ang nasalbar. So, balik kita diri sa ining area kung sa diin natabo ang ining landslide. Kuhan man siya gani, inang forested man balang area. Hindi man siya siling abi nga isala nyo na kay gikalbo yung ang kabukiran na dira mo na nga nagusmod ang duta. Hindi Ang ginalinan sang nagusmod gani nga duta, nang puno man siya gani sang kahoy. Di syempre mga pumuluyo dira sa history before, sa sulod sang pila na kadekada nga pag-star nila dira, wala gid sang natabo abi nga nagbagyo, nagtayuyo ng pagtupa sang ulan, nag-usmod ang duta nila, ang duduta bala nga ginaistaran nila. Tiyan mo nang I'm sure nagkampante man sila. Gina-presume naton nga basta nagkampante man sila. Kasi sino man abi ang madumdum bala? Sino man abi ang magpinsar yang amuni ang matabo sa ila. So kadamo sa mga balay nga natabunan sang duta, iba na diri mga nagkalapilasan because it's either nakutkutan na sila o kung sa imo nga pagpalagyo bala kati syempre gabi sa magkaagahon ini ka Domingo sang gabi ni natabo ang iba na dira hasta na magkaagahon Ti syempre ang imo balay nga balatsagon nga namurag-muragan ka bala. Ti iba dira nagkalabunggo ang iba na inang napilasan gidya sang object nga nagtupa sa lawas nila sang natabo ang ining landslide. Ay kita nyo ning baby, I think baby girl ni siya, nga ginakungkong, ginakugos bala sang rescuer. Hindi ka namin sa yan na nakuha gida sang sining mga rescuers, nga wag gidya na nahalitan bala ang baby. So this is miracle man para sa mga pumuluyo dito. At least bisan paano, bisan napilasan na sila kadamo gidya gyapon sa mga nasalbar. Sa maning sitwasyon sa mga kauturan naton dito, sa may area sa Baybay City, Leyte, nga mga natabunan sa duta ang ilang balay. Ang iba na diri nga mga missing, hindi pa rin subong matumod, kay kung lang tawon naton, pertigid bala kalaba abis ang duta nga nag-usmod bala, nga nagtabon sa mga balay nila. So ang iban diri nga mga balay, hindi na gid gani kitaon. Kita ninyo ng iban nga mga ang iban bubong na lang gid bala makita. So hindi wala matubod kundi nanto damping balay kuya nagatindog yaman. Ang atop sang balay nila halos sundo kita nyo ng duging kumus wala. Kakaldo lang tawon na to nang ining bagyo si Agaton, more gid siya sa ulan ang iya nga dalay. Sang may mga nagkalapalid bala o kon may mga napilasan adala sang sining bagyo kahit ikamadlo sang yung sining hangin. So, isa siling tana, mira sang Vianti Trash na ka mga nagkalamatay, subong dito sa may Baybay City, Leyte, kasunod ng sining landslide. Ining mga nagkalamatay, kalabanan diri sa ilang mga maghimata. Kita nyo ng ang photo nga ning kuha na bala, ang kalawigon bala, sa nagusumod nga duta. So, amo na nga kadamog sa mga balay nga mga napilasa na diri. Sa nasiling ko na ini mga nagkalamatay, mostly ni sa ilang mga maghimata gide. It's either ang amay, ang yang mga kabataan nakapangasawa, so dira naman lang sa tupada nila nag-istar, and at the same time mga kabataan, mga kaluluha, mga kaapuhan nila, sa maning tingob nga mga nagkalamatay, kati syempre ang pangabuhi sa amo man ginaya mostly Bisan pa ganiya sa syudad nila binakon subdivision na dira balayang makabakal malang kamoya duta nga tuluparay kamo. So kalabanan ti amo gina compound isa lang gid ka pamilya ang mga naga-star. Ining mga nagkalamatay, hindi ni sila maglayo, lunsay man lang sila maghimata. So subong kun amo ni kadamo sang numero sa mga nagkalamatay,
Hindi mo man siling abi ang ati mass grave talang ni sila. Hindi man ni gyera ang gana-eksperyansya ta. Gaining mga numero sa mga nagkalamatay, ilubong ta na lang sa mass grave. So, kung ikaw yung pamilya, te gusto mo man matagan sila sa disente nga lubong. However, kung mo ni kadamo, ti medyo dako-dako ganyagalastuhan para sa mga maghimata ngayon especially nga ti mayara pangadaan sa mga pilason mayara subong sa ospital. Ang pamilya sini mga nagkalamatay sa may Leyte landslide ang nagapangayo sa aton sa bulig at least bisan na paano kung makakontribute kita gamay ini masupot gid siya mo. And dako pa nga bulig para sa ila sa pagpalubong sa mga himata nila. Sa piyakalinya ang himata sini mga nagkalamatay sa landslide nga natabo sa Baybay Leyte si Ma'am Malin Alviola. Nasa kabilang linya, kasama po natin via Zoom. Ma'am Malin, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erin. Magandang umaga po. Hello po. Ma'am Malin. Okay. Sige, baka naka-mute po kayo, ma'am. Hello, narinig niyo ako, ma'am? Sige. Okay na po. May audio na po kayo, ma'am. Good morning po sa inyo. Yes po, good morning sa inyo lahat po. Opo. Clear din po yung pasok ng audio ko dyan, ma'am. Ano po? Clear din po yung pasok ng audio namin. Opo, clear naman, ma'am. Sige. First and foremost po kami ay nagpapaabot sa inyo ng condolences sa pagkamatay po ng maraming mga kaanak ninyo dito po sa nangyaring landslide sa Baybay City, Leyte. Sino po yung nagpaalam sa inyo na ito po yung nangyari sa mga kaanak po ninyo? Yung asawa po ng kapatid ko. Okay. Kahapon na po ng umaga or madaling araw? Bali, mga 3 a.m. Tumawag yung kapatid ko from Cebu na yun nga daw, may balita sila doon na natabunan na yung mga bahay doon. Yung balita na yun, galing sa kapitbahay namin na nakaligtas. Mga anong oras po nangyari yung landslide? Nag-chat, nag-post sa Facebook yun, mga madaling araw, mga 1 ata yun. Na humihingi ng tulong rescue kasi nga natabunan na yung mga bahay, andun yung papa niya sa loob ng bahay. So kami tinawagan namin yung tumawag kami ng rescue pero may sumagot naman pero wala daw madaanan. Antayin na lang daw nila na mag-umaga na. Kasi sobrang dilim din tapos wala daw madaanan. So mabot ng yun, na lang sila, nag-manual hukay na lang sila. So, abutan sila ng umaga. So, yun. Nakikita nila actually, yung bangkay na nandun sa funeral is 14 ka bangkay pa. So, sa sitio namin is 25 ang natabunan po lahat. So, kanina kasi kausap ko yung asawa ng kapatid ko, nasa bayan sila, so wala silang balita doon sa amin kasi walang signal doon. So ang nandun sa funeral, 14 pa kabadis po. Pero 25 na pala yung mga namatay? Opo, 25 po. Oo. Marami po mga barangay dito, ma'am, yung apektado nitong landslide. Saan pong barangay yung pamilya ninyo? City Waterfall, Barangay Mailhi po. Mailhi. Doon talaga sa Mailhi yung maraming mga namatay? City Waterfall po, opo. City Waterfall. Waterfall, opo. Ilan po yung namatay sa mga kaanak ninyo, ma'am? So sa family ko is 20 po sila lahat. 20? Ano siya? Sorry. Side by side po kasi siya. Side ng tatay ko tsaka side ng nanay ko. Actually kasi na-trap sila sa amin. Kasi every time na may bagyo, doon sila lumilika sa amin. Sa bahay ng parents po ninyo? Sa bahay namin. So, hindi namin nakakalain na aabot yung landslide doon. Kasi siyempre malayo kami sa malayo kami sa tubig. Medyo malayo yung bundok din. Siguro
may kasamang flood yun, kaya umabot sa amin. Opo. Hindi namin alam kung ano yung anong talagang nangyari. Mm-mm. So sa ano lang namin hinala, baka may kasamang flood, kaya umabot sa amin yun. Yung bahay po So, ba nila traffic parang na, malapit na dito sa daan? Yung makikita po natin sa nasa Google highway Map, po yung bahay namin, ma'am. Nasa highway po naman yung bahay namin. pero umabot pa rin doon yung landslide. Opo. Siguro mga ilang bahay yung natabunan sa amin, yung sa tito ko. 1, 2, 3, 4, mga 5 to 6 ata na bahay ang natabunan, ma'am. Parang pati yung bubong po hindi na makikita. Hindi na, wala na makikita ang bubong. As in, ano na siya, puro na siya lupa. Oho. Yung bahay ng parents ninyo, meron pa pong bang naiwan kahit bubong? Sa nakita ko sa picture kahapon, wala na po eh. As Wala na in, talaga. flat na talaga siya. As in, lupa na lang talaga ang makikita mo. Opo. Itong 20, ma'am, kaanak nyo po sila lahat. Yes po. Side ng father ko, tapos side ng mother ko po. So pati yung dalawa po ninyong magulang namatay? Opo, kasama po. Okay. Ilang mga kapatid po ninyo yung namatay? Dalawa po. Dalawa? Sorry ah. Dalawa po. Okay lang po. Okay. Kasama yung pamangkin ko. May mga baby pa doon eh. May yung anak ng ng pinsan ko, mga 8 or 9 months pa yun. Opo. Yung babae, ano yon, kapatid po ninyo yon or sister-in-law po ninyo? Yung mama ng baby, pinsan ko po. Pinsan nyo po. So ilang pinsan po ninyo yung namatay, ma'am? Marami sila, ma'am. Wait lang, ma'am. 8. Pati yung parang yung may group photo sila na may mga lalaki din. So, dahil lahat po sila ay namatay. Opo. Pero na-retrieve na po yung bangkay nila. Actually, ma'am, bali 14 pa lang po yung sa last ko na update sa kanila. 14 bodies pa lang po yung na-retrieve. Hinahanap pa po nila yung iba. Tapos kanina, wala pa kasi akong doon, wala pang balita eh. Kasi walang signal doon sa amin. Nasa bayan sila kasi ngayon nag-aasikaso sa yung sa 14 bodies, nag-aasikaso sila. So wala pa kaming contact doon talaga sa amin. 14 pa lang po yung nandun po. May mga tiyuhin po ba kayo na namatay din? Ano po? May mga tiyuhin or tiyahin po ninyo na namatay? Opo, ma'am. Opo. Doon po sa 25, yung 20 po na namatay, kasama na parents ko, mga kapatid ko, kasama na lahat doon yung mga tita-tito ko po, mga pinsan. So, Side ng father at side ng mother po. bali sa bahay nyo sila lahat nung nag-landslide? Bali yung sa side ng mother ko lang ang nasa bahay namin lahat. Yung side ng father ko is katabi ng bahay namin, ma'am. Okay. Ilan sila doon sa bahay daw? Ano po? Ilan sila sa bahay po ninyo, yung nag-landslide? Sa bahay lang po namin. Opo. Kung ilan sila. Kasi 1, 2. Siguro more than 10 din. Mga 14, mga ganon. Opo. Okay. So, yung pinakabata, itong 9 months old na baby, yung namatay? Opo, ma'am. 9 to 10 months, mga ganon. So, bali ma'am, yung lahat Yung ng pinakabata po. lahat po ng kapatid ninyo na doon sa area nung namatay, dito sa Sitio Waterfall, namatay po sila lahat. Opo. Ilan po kayong magkakapatid? Bali, 4 kami, ma'am. Yung isa na sa Cebu. So, 2 na lang po kami ngayon. 2 na lang kayong naiwan. Yung namatay nga po, ma'am, kuya ninyo? Bali, sunod po sa akin kasi ako po yung panganay. Okay. Pero Pangalawa po. puro lalaki ito yung namatay? Ano po yung bunso namin is babae. Ano pa siya, student, first year college. Okay. So, bali may mga naiwan pa doon sa natabunan na hindi pa po na-retrieve hanggang ngayon? Opo, hinahanap pa rin po nila. Hindi ko lang alam ngayon, ma'am, kung nakita na nila kasi wala pa kaming balita doon eh.
kasi pauwi pa lang yung asawa ng kapatid ko na nandun sa bayan nag-aasikaso kung ano nang balita sa mga hindi pa nakita ng mga bodies. Okay. So, sino pa po yung missing hanggang ngayon? Hanggang kahapon? Bali, yung update yung kahapon na hindi pa nakita. Yung father ko po, pangalan ng father ko yung Margarito Viola Sr. So, kilala ng mga taga Surigao yan. Si Marlon, yun pa hindi pa nakikita. Yung tito ko po, Rodrigo Dayon. Iris Dayon, kung sino nakakakilala sa kanya, taga Negros siya. Pero, hindi ko alam kung saan part sa Negros. Ano pong Tapos pangalan ang isa kong ulit? tito, Iris Dayon po. Yun po yung napangasawa ng tito ko, taga Negros. Pero di ko sure ma'am kung saan po siya sa Negros po. Basta ang alam ko lang po na taga Negros po yung si Ate Iris Dayon. So, missing pa rin po siya hanggang ngayon? Opo, opo. Okay. Sino pa po? Tapos yung isa naming kapitbahay po na Nestor Abapo. Okay. Hindi nyo kaanak ito? Hindi po, kapitbahay namin po yan. Okay. So, Tapos yung baby po. Opo. yung ano po? Yung baby po, hindi pa po nakikita. Yung baby, hindi pa nakikita? Opo, opo, opo. Bakit daw po hindi nahawakan ng nanay niya? Siguro, hindi namin alam ma'am kung anong nangyari. Kasi yung lupa daw doon is sobrang lambot daw. Opo. So, may kasamang tubig, hindi ko alam. Kasi yung isang kapitbahay namin ma'am, nakita siya sa kabilang barangay. So, parang naanod siya ng tubig. Sa kabilang barangay siya nakita eh. So, bali ma'am, yung landslide, nangyari lang doon sa City Waterfall. Kaso lang parang nagkawatak-watak na sila kasi inano din ng tubig. Parang ganun, kasi nakita yung isa, nandun na sa kabilang baryo, hindi na alam kung paano nangyari. Paano nangyari yun? Nandun siya nakita sa kabilang baryo. Pero walang landslide doon, yung landslide doon lang sa waterfall. Ano yun, ma'am? Yung landslide sa waterfall lang po nangyari. Hindi na doon sa barangay kung saan sila nakita. Hindi na po. Sa waterfall lang po. Okay. Kasi ma'am, kung tingnan po natin, talagang parang na-dilute na yung lupa, ano? Siguro talagang may ano siya, may kasamang tubig din. Yun nga din yung ano namin, ma'am, may kasamang tubig eh. Opo. Medyo malapit po ito sa sa ilog. Bali, malayo kami sa ilog, ma'am. Malayo pa. Highway kasi kami, malayo kami sa tubig. Okay. Malayo kami sa tubig, ma'am. Hindi namin alam kung saan galing yun. Mud flood na yun. Basta malayo kami sa tubig. First time po ba ito, ma'am, na may landslide sa inyo? Opo. Kasi kung makikita po namin yung mga pictures, yung nag-slide na lupa, ano naman kakahuyan din, ano? Opo, maraming kahoy, ma'am. Di namin in-expect na gano'n yung mangyayari. Opo. So, sa estimate po ninyo, kahit wala kayo doon sa area, siguro mga kilometro at itong dinaanan ng lupa. Oo, mga gano'n siguro, ma'am. Napakahaba niya Opo, ma'am. Tapos parang napatag na lang yung mga kabahayan doon sa lugar po ninyo. Sa ngayon po, ma'am. Ano yung plano ng pamilya ninyo ngayon? Kasi hindi naman po pwedeng ilagay natin ito sila sa mass grave. Kawawa naman. Kailangan talaga mabigyan sila ng disenteng libing. So, naasikaso naman din doon sa punerarya. Bali, yun nga yung plano namin, ma'am. Ayaw namin isama sa mass grave kasi gusto namin silang bigyan ng yung maayos na libingan man lang ba? Opo. Kahit sa pagkakataon. So, inaasikaso na nila ngayon doon. So, yun nga, nag-ipon-ipon kami ng pera para, siyempre, 25 katao to. So, magkano yung balsamot saka kasama yung kabao. Abot siya ng kalahating milyon pataas. Ni-estimate namin. So, iniipon-ipon pa namin yung mga may nagbibigay sa amin para ma-imbalsa mo na sila. Saan po sila ngayon, ma'am? Anong bayan dyan sa Leyte?
Yung 14 bodies, ma'am, nandun na sila sa baybay, sa bayan namin sa baybay. Bye-bye din. Oo, inaasikaso na nila ngayon. Okay. So, ano po ba ito, ma'am? Parang buo pa din yung katawan nila. Hindi sila parang napuputol-putol. Hindi din. Sa nakikita ko sa picture, buo pa naman, ma'am. Buo pa naman po. Kaso lang karamihan dito, parang mga bata din, ano? Yung mga namatay. Bali, sa amin, ma'am, mga 4 na bata po. Kasama Apat na na si bata. baby po. Opo. Pati yung mga kapatid po ninyo tsaka mga pinsan. Ay, yung anak ng kapatid ko, isang bata, anak ng pinsan ko, dalawa. Mm-mm. Mm. So, kung ililibing sila, dyan din sa Baybay City. Opo, ma'am. Oo. Ano yung plano ninyo ngayon, ma'am? May lamay pa ba dito? Kasi ang hirap na nito, wala na po kayong naiwang bahay. Opo, bali ang plan kasi namin, ma'am, itabasa mo talaga namin kasi ang dami namin, maraming kamag-anak dito sa Maynila na siyempre uuwi para makita sila. Opo. Makita pa sa kahit paano. Tapos, yun after ng balsa mo, doon na lang sila ilagay sa simbahan namin muna. Mhm. Pero Silang hihintayin lahat pa po doon muna sa yung simbahan. hihintayin pa pong makita yung mga missing ngayon. Ano po, ma'am? Hihintayin pa po ninyo na makita yung mga missing bago ilibing itong 14. Bali, siguro, ma'am, yung nandoon muna, ipabalsa mo muna namin siguro. Tapos, di namin alam kung ano pa. Mhm. Baka Okay. sana makita na ngayon yung mga na-missing Opo. Para sabay-sabay na rin para sila. masabay-sabay na. Opo. Okay. Sana. Mm. Malaki pong budget yung kailangan ninyo dito. Siguro time din po ito para kumatok po tayo sa Opo. damdamin ng mga nakikinig po sa atin. Si Ma'am Irish Dayon is from Negros Occidental and kahit po hindi po kami taga Leyte, ano po yung panawagan ninyo ngayon? Um, nananawagan po kami sa may mga tao sa pusong gustong magbigay. Kailangan kasi kami ng siguro mga 500,000 pataas kasi kailangan namin sa ano pa lang yan, sa kabaong tsaka yung balsamo. Okay. Kumusta yung mga naipon po ninyo ngayon, ma'am? Bali, as of now po, ma'am, may mga nagbibigay po naman. Tapos sa mga kamag-anak ko din, iniipon-ipon pa po namin. Mhm. Marami naman pong tumutulong po. Opo. Yung kailangan talaga natin dito, cash kasi yun po yung ibabayad Yes ninyo po. doon sa mag-iimbalsa mo. Oo. Opo, ma'am. Ina-down payment po namin. Opo. Opo. Ngayon po kasi medyo madali na lang po yung pag-abot sa inyo ng tulong. Saan po sila pwedeng ma'am, magpadala? Doon na lang sa asawa ng kapatid ko since siya ang nag-aasikaso doon. Mhm. Ano po pangalan? Pangalan po niya, Maribel Abapo. Maribel? Opo. Ano po yung last name? Maribel Abapo Alviola. Alviola. Opo. So, pwede ito sa GCash, May anong yung number niya, ma'am? Mas accessible daw siya sa Palawan daw po. Pwede din po. Opo. Okay. Pero pag GCash, ano po yung number, ma'am? Number ko po. Sige po. Bali, sa GCash, 0977-310059. Okay. Pwede po nating maulit. 0977. 37 Okay. 310059. Sa Palawan naman po, kay Maribel Abapo po. Yung number niya is wala yung number niya. Mhm. Okay. 09361255-268. 1255. 268. Yun po yung number ni Maribel Abapo kung sino mo may taas puso magpadala sa Palawan. Mhm.
Abato, ma'am, ano? Abato? Abapo, ma'am. Maribel Abapo. Abato. Okay. Abapo po, Abapo. A-B-A-T-O. Yung last name Maribel niya. Abapo. Abapo po, opo. Okay. So, sana marami po yung makakarinigan sa inyo ngayong umaga kasi ang laki ng pera na kailangan po ninyo dito at least bigyan din po natin ng disenteng libing itong mga namatay. So far po, ano yung tulong ng LGU ng Baybay City po sa inyo? Ano po, ma'am? Yung tulong na naiabot din po sa inyo ng LGU? Bali, yun nga, nanghihingi pa ng tulong yung asawa ng kapatid ko po. Mhm. Pero syempre parang limited din po ayon. Limited din po Opo. 'yon, especially na election period po ngayon. Sige. Opo, opo. Ma'am Malin Alviola, we're just praying for your strength ng pamilya po ninyo sa pagharap sa ganitong problema. At maraming salamat po for the trust na binigay po ninyo dito sa amin sa Bamo Radio Philippines. And we're hoping for your recovery dito po sa ganitong tragedy. Maraming salamat po, Ma'am Malin Alviola. Magandang umaga po sa inyo ulit. Okay po. Maraming salamat din, ma'am. Okay. Maraming salamat kay Ma'am Malin Alviola. Ang himata gini, direkta gini mata sa mga nagkalamatay sa natabo nga landslide dito sa may Baybay City, Leyte. Bombo News Exclusive. Okay, sige. Kasubo, no? Kay subo nga daan, hindi mo bala na-expectar sa mga pamilya nga amo ning matabo because sa nasiling tanagan wala natabo before nga mayaras ng landslide dito sa ilang area. So natabo lang gid ang landslide sa Sitio Waterfall, Barangay Mailhi, Baybay City, Leyte. Pero since nga do tama na gid bala kahumok ang duta, dason sige pa ang bubo sang madambol nga ulan, kalayo sang nadangatan sang duta. So ang iban nga mga himata nila nasa puana sa mga kaiping nila nga mga barangay, we have Cantagnos, may Patag, Candadam, Bunga, Canipa, and may isa pang napatay sa may Visayas State University. Actually, diri man din nag-eskwela si Ma'am Malin Alviola sa Visayas State University. So, ining mga nagkalamatay, ginapatihan 25 na. However, 14 ang na-retrieve palang subong. Ang iban, mayara pa sang missing. So, including na dito ang iyang mga ginikanan. Ang iyang amay, and then si Irish Dayon. Na-mention ni Ma'am Malin, she's from Negros Occidental. Sa mga may matadera, Irish Dayon, kilala nyo man kung na dito nakapamana ang nyo siningay mata sa Baybay City, Leyte. She is among sa mga missing sa sining mga tinion. Kadungan sining landslide nga natabo dito sa may Baybay City, Leyte. Sa aton sining mga kauturan nga gusto magpadangat sang bulig sa ila, kahit total subong hapos naman lang mo. It's either cash transfer ka naman lang bala or fund transfer sa iyo dira nga mga bank account ninyo, ilabi na sa mobile app kati subong kalabanan nga mga bangko may mga mobile app man lang bisan 100 lang na siya, 200, 300 o kung kutob lang sa masarangan ta, at least makatipo na sila sa kwarta kahit amo ni kadamo sa mga nagkalamata. Imagine naton 25 lunsay mga maghimata, ano lang din nila kagasto para sa pagpalubong. So you can send sang inyong sang inyong nga bulig pagi sa GCash or pinagyaman sa may pera padala. Depende kung ano dira ang convenient para sa inyo. Para sa kay Ma'am Malin Alviola, you can send through 0977-731-00 sobra na ni. Okay, dahil lang yun 0977-731-0059 or i-post ba ni naton sa aton sa nga Facebook page or you can send kay Maribel Abato sa 0936-125-5368 kay tibisan gamay lang matag naton natis masululupot Manila dito kag matagan man sa disente nga lubong ini mga nagkalamatay. Iti ang 9 months old rin nga bata nga babae, way pag din siya nakita
medyo budlay abikati basinaboy anisang iloy niya bala and nadala siya sang duta nga may tubig because ang bilogin nila nga balay bilogin nila nga balay amo gining ginatabunan na sang duta. Alas 8:52 ang takna sa aga. Pagbalik naton Banwa, i-check po naton ang mga evacuees dari sa may syudad sang Bacolod, dira sa may area sang Barangay Alihis, bangod ni Gapon sining bagyo nga si Agaton. Sa pagbalik sang Bombo Hanay, big time. Bombo Radyo Bacolod. #1 Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa
Kan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini matagaan sa bastante nga pagkaon. Kolo. Number 1 Basta Radio Bombo. 10 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa palatuntunan bombohanay big time. Ang mga kotoran naton mga nagpangayo sang number ni sang pamilya Alviola nga abo ni mga nagkalamatay dito sa may landslide sa Baybay City, Leyte kahapon sang kagahon. Kita dira may pin kita nga comment bala sa aton sa Facebook Live. Pwede niyo dira makuha ang yang number and then ang pangalan sining padalaan ninyo sang bulig at least yadi pa sa pamilya sining may mga inuglubong sila more than 20 ka mga maghimata nga lunsay nagkalamatay dito sa landslide nga natabo kahapon sa kagahon sa may barangay Barangay Mailhi, Purok Waterfall, Barangay Mailhi sa may syudad sang Baybay sa province of Leyte. Kaya kadakogit sang galastuhan na nila. So with our help, at least bisan na paano may madugang-dugang dito sa paimbal sa Manila and ipalubong sining more than 20 ka mga nagkalamatay. Diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, pila ka mga pamilya ang nag-evacuate kahapon dira sa may Barangay Alihis. Kay may landslide or natiphag ang duta sa may higad sang Suba bala. So hindi diri safe para sa mga pumuloyo kay sige man nga danang pag-ulan na kahapon. So pakamaayo nga sila ang dalon sa masilway sa nga lugar kaya gendala sila sa Emilia J. Garcia Elementary School. Emilia J. Garcia Elementary School. Halin sa 3 ka mga purok dira sa may Barangay Alihis. Kay tayo yon abi ang ulan. Hindi man gid siya mo nakadamol. Pero tayo yon bala ang pagtupa sang ulan. Halin pa man gani sang Domingo. Sa nakahapon may pila ka mga lugar diri nga mga nag-eksperyensya sa mga pagbaha. So mas pakamaayo nga dalon sa masilway sa nga lugar ang ining mga pumuloyo sa isa ka area dira sa may Barangay Alihis. Abo gini abing isa sa mga ginatutukan sang
City Disaster Risk Reduction and Management Office, no? Sa tiyon na nga mayara sang bagyo o kung natayo yun nga pag-ulan diri sa aton sa may Visayas kay may area actually dira sa Alihis bala nga nagapuyo sila sa may higad lang gid sang pader. So nagligad to, natibhag na to ang pader o narumpag na to. So why na nagapuyo dira. However, ining isa naman ka area may natibhag naman sa bahin sang kilid sang suba kahapon sang aga. So gin pa ka maayo dira sa mga barangay officials and sa ngaton CDRRMO gadadon lang sila anay sa masiluway nga lugar. Karon kumusta sila dira sa may Emilia J. Garcia Elementary School, Bombo Carla May Defensor. Sa report, come in. Yes, Bombarling, dahil sa pagdrisibong no, sa Emilia Garcia Elementary School, Bombarling, kagupod rin nato, no, si Kagawad Ebony de la Vega, Bombarling, aamoy yung bata ni Cap de la Vega, Bombarling, no, so saan na yung kay sa information na ito yung nakuha, bago naging tapos, pero si Cap de la Vega, Bombarling, so ari si Kagawad Ebony, so Kagawad, kamusta din subong ang ating siling mga evacuees sa Garcia? Actually, okay man sila, kay well provided man sila. Si Suki kag si barangay ga coordinate man para gid sa ila. So mga pila diri sa buong mga family sa nga diri Kagawad. May ara kami sa 24 families, tapos 107 individuals, which is 35 na kabataan. Okay, so ay ini siya ni ginhatag sa ibang Kagawad. Kagabi actually pag nag-start sa kahapon dito sa barangay sa gym. But kay tungod gadamo gin-transfer to dito sa Garcia and kapating kayo nang kay sa atong principal kag sa mga teachers dire kay Ma'am Villanueva sa pag-accommodate sa ila. Okay, so balik up di pila na diri ka pulong ngari diri. Actually may ara ta duwa lang di ka purok subong kay ang iban do hindi pa magaling sa ilang mga balay but naka-red alert subong it's because na may coming pa na typhoon. Okay, ang gid ang pinakalala diri nga nag-evacuate ano nga puro? Ang roadside one kay gid nag-landslide kagapon. So ari di sila accommodate kag gina-assess pa sa city kung ano ang hatag nila. So pila ka family ang halin sa more or less siguro mga 15 to 17 families. Okay, so balik up natapos ining pag-ulan-ulan ini may posibilidad may makabalik pa ini sila sa ilang mga paniman. May ara makabalik but ginrantag sila sa city na do 1 to 2 makara gid sila sa landslide area gid naton. So amo na nya city ga ano man kami kung ano nga assistance ang hatag sila para sa ilang housing. Okay, so nagahinyo kung kahalinon kung mahalin sila sa area kay itong diragtag na sila mag-provide sila live. Kay iya man na sa NHA ang housing nato ang location. Ano pagiging isa sa turok dari ka? Roadside 1 and roadside 2. Okay, ang roadside 2 ya ka. Okay mo sila but wala na nagtaas ang tubig sa ila. But for sa ilang safety, secure na lang sa daan. So, hindi pa sila makabalik sa ilang mga huling. As of now, wala pa kayo na ngayon katakiran sa DDRMO and then sa, of course, sa weather, ginamonitor sa barangay. If ever nga mag-okay na, pwede na sila and i-assess sa anay naman kung pwede na makabalik. Okay, so may pulis na no, sir, yung kagapo. Ito may ginturubon sa DRMO? Actually, dito lang sila nag-agi sa San Jose. But ang atong gid affected nga area is roadside 1 and roadside 2. Okay. May nagano pero nagbalik naman. May nakabalik na. So, Bombarling, may ang data, no? Magikan diri sa Garcia Elementary School at Bombarling regarding sa mga... So, bali, pila pa subong ang arat, daba mo, Carl? Tilagan doon. 24 families, ari pa di sila Carl. Yes, sa Bombarling. So, pero i-allow pa na sila magbalik dito sa ginhalina nila? Yes. Actually, gusto gid nila magbalik dito, no? Kay it's because ari man di ilang nga mga source of income. But lantawon sa Carl, ma-sit down to man kami sa city and kung ano ang ma-provide. Kung sino ang willing na mag-help sa ila, we will accommodate. This time, dapat wala na ipinalitika. Dapat
ang tao anay unahon naton. Hmm. So bali ang balay nila ara gid sa pangpang sang suba no? Yes, yes, Bobo Bobo Arlene. Para gid sa pinaka-peak ang ida nga nung is for 25 years nga ulan-ulan, wala gid gani sila narumpag. Nasubong lang gid. So kaluoy man sa ila kay galing kay wala kami may natural disaster gid. Mga pila na sila ka meters halin abi sa tubig bala. Mga pila ka meters. Kung mapuno abi ang suba. Actually, Bombo Arlene, galapit na kay narumpag sa ila balay, matamat na wash out. So, amo na kaluoy gid kay actually na cemented na ganit na ila wall. But tungod sa natabo agapon, nadula gid ila balay. So bali halin sang halin sang gagmay sila no, dragin sila naga-star. For 25 years. Yes, Bombo Arlene, for 25 years dra na gid sila ga-star. But subong lang gid amo lang gid ni galing way tamay mahimo. Kay hindi agad ni unpredictable ang sitwasyon ng mga anuning mga bagay. Correct. May manog sulod pag ginabing isa pagid ka bagyo. So base kon amo man ibalang sitwasyon kay kon magsigi abing pagtupa sang ulan, nagahumok ang duta so mausmod gid siya Yes, Barling, amo ginagani ang ginabal namon. But hopefully, may tagaan din sila sa maayo ng relocation site. Oo. So, pila sa kagawad, ang mga mayara sa mga panimalay nga lapit sa mga suba dere. Pila ka suba dere gina-monitor sa barangay Alin. Actually, amo man lang ang magsungay nang lapos ni sa singkang na suba. And then may ari man di sa piyak. But diri sa piyak kay medyo nubuk lang. Amo ginadi kay domain kay do amo ginagyan sa DSB kuno nga flash flood mo. Usually kung magbagyo diri ginihirmi ang expensa. Okay. So amo gina-alertuhan kita. Yes. So ano ni siya suba gani mo Carl? Pangalan. Ano na di do magsungay river na din na po sa may lupit. Hindi singkang ni siya. Singkang. So that is Magsungay River. Yes, some part. Yes, Berlin. Okay. So, medyo dako ginaman ni sabi mo, no? Abo na siyang sa tupad sang Gaisano? Ang sa piyak, ang sa may Berlin, sa may Golden Hills, tapos? Okay. So, singkang din na siya. Sa may airport na. Singkang Airport. Okay. So, halin gina siya sa bukid siguro, mga Salvador Benedicto, no? Yes. Ano na. Oo. So atong nagbalik niya kahapon, gin-allow silang magbalik sa ginhalinan nila. Mga nagbalik na sila. Actually, Bombo Arlene, may mga nagbalik na mga lalaki, mga bana nila. So yung gina-check ko nila ang ila man panimalay, if ano ang gakatabo, but wala gid sila namon yung napabalik kay wala katakuran. It's peaceful na dito magbalik. So, actually, ang mga lalaki man lang. Pero ang family, kag ang mga wife, kag ang children, are very secure, hindi gid sila pwede magbalik dito. Oo. Nantawan lang nila to danay ang balay nila. Pero why man niya sila nga naguba, no, kagawad? Actually, may ara sa guba gid. Tapos, may ara iya nga nabahaan lang. But as of now, Bombo Arlene, hindi ka to kabalik pa kay gasige pa ang ulan. Magtaway-taway dito kami ng mga assessment is okay na. Pero may inis sa DSWD. Yes, may ara na tatananisahan kay ara man kagapon, naghatag naman sila sa mga hygiene kit and food. Ari man di sila kagapon and mo man gabulig ng mga private kag mga candidate nga para man sa ila. Ang mga naguba nga ni totally damaged, gid no? Ginaanod sang tubig. Yes, actually ang duwa gid duro ang totally damaged naton kay mga ang narumpag gid Bombo Arlene. Ang naredtag gid na hindi na gid sila pwede kabalik kay di way naman balikan. Oo, correct. So duha ka bilog. Yes. Oo. Pero ang iban nga ni kumbaga do sa na gid no, kagawad sang suba. Yes, ang iban do nagtaas ng Bombo Arlene ang tubig. So that's why nga hindi pagid advisable kay may mga kabataan kagagmay pa kay basi bala malunod hindi masitan. Oo. Okay. So dapat mapangintaan gid sila sang masaylohan nila kay ti amo man gyapon mo no kagawad ang matabo
Ilabi na kung subungan ni sunod-sunod na ning bagyo, ang delikado dirabi kung tayuyon balang pag-ulan, so dasig lang maghumok ang duta. Diba si kung gabi bala mabutanggid sila sa peligro? Amo gina Bombo Arlene ang among ginakulbaan man kay pasalamat lang kami kagapon na temprano pa ini natabo. Kay kung mga gabi guro nabudlayan gud ta kay because nga dulong-dulong ginada nga area. Oo. Amo ba ning area nagligad kagawad nga mayara sang narumpag man nga pader no? Nang sa unhan nang gid sa Bombo Arlene but connected river na sila. So that is why nga ini nga river ni amo gining delikado gid. Purok roadside 2 ang kahapon nga narumpag. Roadside 1 and 2 Bombo Arlene. Roadside 1 and 2. Sige. Anong panawagan na ba ninyo dira kagawad sa mga gusto abi magatag diri donations or bulig sining mga nagubaan sang balay? Okay. Mayong aga sa tanan sa Bilog Bacolod kung sinuman ang may hiling kag may maayo nga tagipusoon nga magbulig ari lang di sila sa Garcia Elementary School sa Barangay Alihes. Kung mabudlayan ka mo maglukit, pwede man ka mo kaproceed sa barangay hall naton kay i-assist ka mo namon. So may ari ka di 24 families, welcome gid ka mo direct and open gid kami kagapangayo kami bulig para sa ila. Okay. Kagawad, ano gani mo Carl? Ebony de la Vega. Yes, Bombardin. Okay. Sige, base may istorya kita dara nga mga evacuees namin color niya ning kagawad no. Yes, Bombardin. So, Bombardin, try rin nato, no? May ibang evacuees. Ano na sila ginalista? Ano na sila Carl? Dumay nagalista? Yes, Bombardin, ano na sila, no? Sila ning labotan natin. Try natin na interview diri sila ni ma'am regarding sa ila sini nga ginalista sa buong aga. So ma'am, good morning. Ano ni mo sini nga ginalista? Ang mga evacuees sa room number. Okay, sa mga evacuees sa room. Mga pila ka room ang na-occupy diri ma'am? Apat. So sa apat sa room mga tagpila sa mga family. Sabi, sa isa ka room may 18 ka evacuees. Sa isa may 30. Sa isa may 19. Wala na. Mga apat, duro ka pamilya. Sa isa ka room. Okay. Sa mga kabataan, mundo ka damo sa mga babies. Padari mga pilanes na kabido. Sobra. Mga 1 to 5 years old na sila. Oo. Mga record. Babanda. Pagid mo? Okay. So kung Berlin makita diri naton nga madamo no kung nga kabataan bali apat lang ka classroom no? Apat ka classroom ang ila sini nga ako na diri Berlin no para sa ila sini nga maistaran temporaryo. So kalabanan diri grabe puro tanan mga kabataan Berlin di amo maning ginakidaan sa nga ato sini nga officials diri sa barangay tungod nga malapit ini sila sa suba masibla ko hindi masiklatan, magkaladagdag ko kung magkalalumos abang ba, Arlene. Okay. Ang mga evacuees ba mo, Carl, ano nang mga atoto sa uluunhan mo? Evacuees sila? Yes, Bombo Arlene, kaya tingyari diri sa kandidato nga nagpadulong diri abong Arlene, no, diri sa may area sa Garcia, Baridogin, ini sila Aldanay abong Arlene. Mga evacuees ini sila, no, ini sila mga evacuees pero hindi na naguro pwede. Kung buwan, ipagin na lang nila sa Red Cross, bala? Ang paggabulig. Abogit, pero di pa man sa mga pumuloyo, amo maning Mayo kung election period, bala, no, Momo Carl? Karamo sa mga bulig nga ilinabot. Although, wala na ito niya ginapangabay, kadamo sa mga bululigan, bala, for example, dira mga nasunugan or mga nabahaan, kaya gusto nato na safe lang ginang tanan. However, di ko may matanyag dara bulig batunon gid nila. Sige, sakto ginabo Berlin kay bulig na yan no. At least makabulig man sa ila para hindi man sila magutman diri Berlin kay sila nga daan nga nagawlanulan. Medyo magudlay subong kapin pa kung medyo general. Apin makabudlay sa ila subong magpangita sa ila sini nga kalano sa isa ka adlaw Berlin. Ti dapat sina inang isaylo gid sila sa safer nga area. Kay masulit-sulit lang ini siya ba mo Carl kung tayuyo naman ang ulan bisan way pagani guro bagyo. However kung kaysa bala maskin low pressure area bala
kadasig lang maghumok sang duta. So delikado gid. Yes, sakto gina Bombarlin. No? So, amo man ang ginigay sa isang barangay Alikis sa Bombarlin nga matagaan ini sila sa nga mabalaya nila. No? Para at least na makahalin man sila dito sa area para safe ini sila. Kag ginahinyo man nila Bombarlin nga kung tani. Diri lang man bala sa area sa Alikis kung tani ila siniya masayluhan para at least nga ang ila sini nga palangitan-an ari di sa gihapon Bombarlin. Amo gani man. So, budlay lang galing, kaya tiaragid sila bala lapit, nagid balaya sa suba. Ang suba, abi, doon nag-amat-amat, gaab-ab man siya Bombocarl mo. Sakto gid, nag-amat-amat, ab-ab doon nag-lapad pa gid gani. Nag-lapad siya bala? Oo, bangod sa tubig man yung nagaragas sa alin sa bukid, Bombarlin. Oo, nagalapad siya, pero nagnabaw. Yes, gali amo na galing no. Delikado man sa gihapon Bombarlin kasi kung malabihan liwat sang ulan at ang pagbaha. Ati amo man sa gihapon ang ila sini nga ma-experiencehan Bombarlin. Okay. Te wala evacuees, wala na. Sonhan mo ba? Yes sa Bombarlin ginawa. Dahil tayong nagatag sang bulig, importante may nagabulig sa ila Bombocarl. Tay subong nga nga daan, grabe opportunity kung damo nagabulig. Because to refuse man na dre, ti sila man ang kwan mo sa time nga daan nga niti, bisa sinulam daya makatunghol Importante may kaunon sila, kaya basi madugadugayan pa sila dara. Sakto gina Bombarlin, no? Kung sino ba katag, batunon gid Bombarlin, para at least, no? May giuon man ini sila at pang-ari sila sa evacuation center Bombarlin. Ang iba na beto, pwede na to sila makabalik, pero kung ang imo balaya bala, parutong narumpagid. So, hindi ito. Hindi nila makita, kaya ginano na to guro sang tubig. Amo gani Bombarlin, no? So siguro midilin pa man, galing sa hindi sila naradtag, hindi sila nga kung hindi na hindi sila magbalik dito sa area Bombarlin, kasi may narumpag na din nila sininga panimalay Bombarlin. Mayo lang niya kay adlaw, abo na nga dapat kung gabi bala matabo ang ining pagulan. And then, landslide prone or flash flood prone area, ang ginaistaran nila, na may gidya kung temprano pa mag-evacuate, Bombocarl? Amo gid Bombarlin, no? Kapin pa kung lapit ini sa mga kasubaan, hindi na paghulaton ang gabi Bombarlin. Sa kung mga amo ni nga sitwasyon ti na lang gid, no? Evacuate na lang gid, no? Ang tanan yung mga importante nga dalon na lang Bombarlin para at least nga wala ka na ba lang panumdumon kung hara ka na sa evacuation center nga ay amunin ako nga mapapilis na bilin. Dapat ini siguro kung hindi ko maghalin sa isa ka area o kung sa ila sininga panimalay, siguro doon naging madala nila tanan Bombarlin. Okay. Sige. Thank you, Gabe. Bombocarl. Pwedeng gikan diri si Bombocarl Lamita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombocarl Maya, Defensor, Direkta dira sa Maya Emilia J. Garcia Elementary School. Kung nasa din na dre nagatin na rin ng mga nag-evacuate kahapon alin sa 3 ka mga Purok Roadside 1 and Purok Roadside 2. Kagay sa pagida ka Purok dira sa may Barangay Alihis, kadungan sa ning pagkatiphaga sang kilid sang suba ining Magsongay River. Nga nagresulta man ang ati dapat evacuate yun mga pumuloyo because ang iba na ganit rin sa ila nagkakalarumpag ang ilang balay kag hindi na maistaran. Sa latest report from National Disaster Risk Reduction and Management Council, okay na lang tabambo ton. 20 ang numero sa mga nagkalamatay. For sure, amuning ato dito sa landslide and mayara sang anom ka mga napilasan, mayroon pa sa mga missing. Sa alas 8 sa aga, so ang report sa NDRRMC, 14 ang fatalities nga na-report sa Eastern Visayas. Siguro mo ning mga bangkay nga na-recover na bala dito sa landslide area as mentioned sa ato ni Mamalin Alviola. Ang NDRRMC, biyokan mga Office of the Civil Defense bala, kadugay gid mag-validate, no? Kadugay sang validation bala. Hindi pa na sila magpatig nga mo na numero sa mga nagkalamatay. Tiyag ba mga kapulisan ta, ang mga rescuers, hindi ba na sila mag-report nga 20 mga na-retrieve nila kung 20 mga nagkalamatay kung pulo lang itong na-retrieve nila, hindi ba? However, hulaton, ginaton pila ka mga inadlaw parang makapagwa rin sa mga validation. Kung na kaysa ganin tapos ang bagyo bala pila na kasemana, amo pala ng final nga data, tinaya nagkuha na bula-bula na lang kung sa pagkaon pa, panos na gid.
But anyway, naman yung report na nila, 14 fatalities were reported in Eastern Visayas, 3 sa Central Visayas, and then 3 sa Davao Region. 14 sa mga reported fatalities, yan sa Baybay City, Leyte, and 3 sa Negros Oriental, 2 sa Moncayo, Davao de Oro, kag isa sa Katil, Davao Oriental, o KTL Negoro, Davao Oriental. So, amo ni ang mga gin-report so far sa Office or sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Isa ang na-report nga missing sa Moncayo, Davao de Oro. Kag anom ang kumpirmado nga injured sa Davao sa Northern Mindanao, 2, kag 4 sa Region 12 o kon sa Soc-Sargen Region. Matmasobra sa 95,000 ka mga pamilya ang apektado sining Bagyo Agaton, 234 ka mga barangay sa Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Mindanao, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen, Caraga, kag sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kabugusan nga 91 ka mga balay ang naguba, 84 ang partially, kag 7 ang totally damaged. Sa Central Visayas, Northern Mindanao, Soc-Sargen, kag sa Caraga Region. Initial report sa damage sa agriculture, 874,000 pesos. Sa Soc-Sargen, kag sa Bangsamoro. Mayroon naman isang 250,000 nga balor sang damage sa infrastructure nga na-report sa Central Visayas kag sa Northern Mindanao. 37 ka mga dalan subong kag 5 ka mga taytay ang ini pa pwede maagyan. May pila pa ka mga LGUs nga na-experience man sang power interruption pero 5 na diri ang na-restore na. 2 ka mga areas na ka-experience man sang water supply interruptions. Amo ni ko kay isang danisa sa mga mabulubudlay no, kay timayara pagid sang pagkadula sang supply sang kuryente and way pagid sang supply sang tubig kud kay sa mang dagnas kaway kamanya sang gamiton. So amo gining isa sa mga gina-experience naton sa masami diri sa Pilipinas because rekata sa alagyan gid sang bagyo, average 20 ka mga bagyo ang nagasulod sa Philippine Area of Responsibility annually kag nagapalala pag ang ining climate change. Amo nang kita nagapanawagan sa mga kotoran naton that has be responsible bisan lang gid diri sa paghaboy naton sang basura, tultulon ginaton kun sa di ng basurahan. Kung ano ginatudlo sa aton isang gagmay pa kita, ilabi na sa eskwelahan nga kung nagkaon ka na dulce, ang puto sang dulce hindi mo paghaboy bisan diin lang. Ibutang mo na sa bulsa mo samtang way ka pa nagakita sang basurahan. Kay kung sagad kita haboy sang basura, bisan diin lang gid, kita man gyapon ang magaantos. Kita man gyapon na magasuffer, sining malain nga konsekwensya sa ngaton man yang pagka-irresponsable bala, ilabi na sa disposal sang basura. Kay kung barado ang aton sining mga suba, ang aton drainage kanal, may mga basura, dira nga mga nagasupon, kadugay ang pag-subside sang tubig. 36 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Okay na lang tano. Sige, Bombo Anthony. I-check naton karon pila naton ka mga sister station sa Mumbuhanay sa Udto na lang para sa mga sitwasyon na dito. Ilabi na sa mga area sa Tacloban para sa sini mga koturan taga nag kalamatay bangod sining landslide. Kahit subong wala pa gid sang supply man sang or man sang signal dito sang cellphone, ilabi na sa mga area nga nag-experience sang landslide. Impun or alas 9:38 ang atak na sa aga. Okay? Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udto. Diri gamang sa matutuod nga numero 1, upda na katabwas sa mamani sa gyapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo!
Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio